Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Din ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubati kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Walo na lang ang mga NPA ginabilin sa Northern Negros sunod sa Philippine Army. 4 sa 39 ka mga nagpositibo sa drug test sa Silay City nagpakita sa negative result sa diagnostic lab. 5,000 ka mga puno sa lubi apektado sa peste nga kokolisap sa 4 ka mga LGU. Mayor Abby Benitez magasugilanon sa kaap para liwat pabuksan ang dalan sa Old Airport. Kag sa good vibes, matinaw nga tago nga busay sa La Carlota City sa tripping ni Romaine kag kilalahon ang Tony Stark sa Bacolod sa Baganihan. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may nakita ang pag-asa nga low pressure area sa east sang Visayas. Nagpormang low pressure area o kung LPA sang kahapon sunod sa Weather Bureau nga pag-asa kainan las 3 sang kaagahon yari ini sa 310 kilometers east sang Borongan, Eastern Samar. Base sa satellite animation, gamay ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo sa masunod nga mga inadlaw. Kag posible man ini nga matunaw subong o kun sa buwas ang LPA kag southwest monsoon o kun habagat ang magadala sang pag-ulan sa Visayas nga nagarakip sa Bacolod kag Negros Occidental. Paabuton ang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa hapon kag gabi. Dala sang LPA kag habagat posible ang pagluntad sang baha kag landslide. Sa number 9, Bacolod City Mayor Abby Benitez makigsugilanon sa National Office ng Kaap ini matapos ginpasiradaan ang alagyan sa mga motorista na nagaangot sa barangay Tangub nga highway padulong sa Airport Subdivision sa Bacolod City. Gigakibot na lamang sa mga motorista nga sa Miyerkules ang aga, sarado na ang alagyan sa Old Airport na nagaangot sa barangay Tangub ng Airport Subdivision sa Bacolod. Ginsiling sa pamunuan sa Civil Aviation Authority of the Philippines Bacolod katungod sa property dispute sa Old Airport, gindinay nila ang request sa Bacolod LGU para magamit ang runway para himuon nga alagyan. Sunod sa kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nakanegosyar na ang syudad sa pamilya Lizares para magamit ang porsyon sang propiedad nga ginadumala sang Kaap. Gani mismo si Mayor Abby Benitez ang natala na makigsugilanon sa pamunuan sang Kaap Main Office agud nga mabuksan liwat ang alagyan. Ang alternate road ang ginagamit sadto sa mga residente nga alagyan ilabi na sa ginbaha sadto ang nga kami subong kun magtuad ng mayor for kun para ma-donate na lang gid ang specific portion ang gindalan. Okay sa Lizares family why na istorya ko ba ng ila lawyer man sila na why sila diyan na maagyan dalan. Di una besdan ang paderto nila to sa punta mo sugod gani sila ginguba kay kung nag-object na sila hindi na sila why na silang paguba padere. Sa number 8, motibo sa pagpatay sa anay leader sang RPA-ABB ang wala pa matumod. Padayon pa nga ginahibalo sang PNP kung anugid ang motibo sa pagpatay sa kay Alejandro Traya alias Andot nga anay commander sang RPA-ABB kag karon katapos ang forest guard sang DENR. Napatay siya sa pagpaniro sa Barangay Rizal sa San Carlos City Miyerkules sang udto. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Jesus Masahon Jr. ang biktima kag ang suspect ang nag-istambay lang sa amo nga lugar. Hinali lang ginpalapitan ang biktima sang 3 ka persona kag gintiro sa likod nga gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa sang pulis sa ginpatigan nga hot pursuit operation sang kapulisan na recover ang motorsiklo nga gingamit sa suspetsado sa pagpalagyo. Ginkumpirma man sang hepe nga si Traya isa ka anay katapos ang NPA kag dangin RPA kag pinaagi sa pagbalik niya sa sabak sang gobyerno na tagaan ini sang trabaho bilang katapos ang forest guard sang DENR. Sa number 7,
100,000 pesos nga reward money ginatanyag sa Bacolod City Police Office para madakpan ang leader sa Kaunda Drug Group. Separado nga ginhatag ni BCPO Director Colonel Noel Anino ang tig 50,000 pesos nga award para sa pamuno sang Police Station 8 kag City Drug Enforcement Unit. Ini matapos ang madinalag-on nga buy-bust operation kundi na-recover ang kabilugan nga 22.8 million pesos kabalor sa illegal nga droga sa separado nga anti-illegal drug operation sa Barangay Singkang Airport kag Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Ang masobra 3 ka kilos ang suspected shabu nga na-recover ang gikan sa Kaunda Drug Group suno sa PNP. Suno sa kay Alinyo, magahatag man sang 100,000 pesos nga reward money ang kapulisan sa makabulig dakop kay Maria Kaunda nga amo ginakabig leader sa Kaunda Drug Syndicate. Sa record sa BCPO, nagwa nga malawig naman nga nag-operate sa Visayas ang drug group nga nakabase sa Mindanao. Pila sa ila, mga subgroup leaders ang natigayon nga nadakpan sa mga anti-illegal drug operation sang Bacolod City Police Office. Merong probinsang sinasabi, kunin ng tracker, sana makuha. Pero Muslim, hindi ko lang may sir, detalye. Muslim siya. Yun ang sabi ko sa profile. So how does he manage the Kaunda group here, sir? Meron siyang sub-leaders dito? Meron po rito. Meron subgroup na tinatawag. Okay. Yung kanang kamay niya is nahuli sa Cebu. Ay, present ako. Next week siguro, isama ko. Okay. Pero marami pa siyang galamay dito sa Bacolod. Okay. Yung galamay kasi ganito, yung sinusuplayan niya. Yan. Hindi naman consider na yung galamay na member. Ang problema rito, may sinusuplayan siya. Pero paano yung pamamaraan ng pagbagsak nila ng... Ayun nga, transipia. Sa Bretco, yung una, may bumagsak. At titignan din natin. Tama yun. Merong na, mga bus. Pero sir, Sa number 6, may ginabulubanta 5,000 kapuno sang lubi sa 4 ka mga LGU sa Negros Occidental ang ginigo sang peste. Kokolisa pa ko ng peste nga nagakaon sang dahon sang lubi tubtub ini ang mapatay ang na-detect sa Barangay Maidom sa siyudad sang Bago, Barangay Minuyan sa Banwa sang Murcia, kag sa La Carlota, kag La Castellana. Inusunod kay Dr. Neil Melenchon, ang Philippine Coconut Authority Western Visayas Regional Manager. Ginpatuman ng biocontrol measures suno sa iya parang makontrol ini. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, siya nagsapol na sa mga apektado gikan sa Bago kahapon, kag tigayo na nga naghatag sang assistance ang probinsya. Ang Kokolisa nga hitsura daw kasubong sa himbis ng isda ang nagatuhaw kon dry season. Ang PCA 6 ang nagatrabaho upod sa gobyerno probinsyal nga mga natungdan nga LGU kag Central Philippine State University kasubong man sa Ecological and Agricultural Development Foundation para malikawan ang paglapta pa sini suno kay Melenchon. Yes po, hindi lang reports na confirm, nandoon na po kami, nakita namin. And ang ginawa po namin, nandito yung aming expert, pinadala namin si Ma'am Joanna Orense para mag-identify talaga na talagang merong kukulisap and then sa tulong ni Mr. Ramon Oy sa RU Foundation, nakapag-set up kami ng rearing lab kasi yung approach po natin ay biological control. Ayaw po natin yung chemical. Sa number 5, punong barangay Joseph de los Santos, nagapanindugan nga siya ang lihitimo nga punong barangay sa barangay 16 sa Bacolod. Bisan pa wala siya kilala sa DILG. Bisan wala anay nagpirma sa mga dokumento sa barangay, nagapanindugan si de los Santos nga siya sa gihapon ang punong barangay sa barangay 16 sa Bacolod. Inibisan pa, ginserbi na sang konseho sa syudad ang 6-month suspension batok sa iya may kaangtanan sa ginpasaka nga kaso administratibo sang katapos sa barangay council. Si Department of the Interior and Local Government Bacolod Head Maridith Joy Madayag damlag pa nagsiling nga si acting punong barangay Estela de la Peña amo ang ginakilala nga leader sa barangay matapos nga ginpaidalom sa suspension si De Los Santos. Pero para sa suspended punong barangay, magluwas nga wala sang mando halin sa kay Mayor Abby Benitez, hindi man sarang makapatuman sang suspension ang syudad tungod sang banning period sa natalana nga barangay kag SK elections. We have no question with that, ng isang power nila. Pero nagsulod na sa election period. Avoid lang ko sang confrontation sa amon mga supporters.
hindi na gid lang nang siling dugang pagbakalayo. But ang ginamintin ko yung stand ko, I'm still the legitimate punong barangay, although siniya political harassment giniya. Sa number 4, 39 sa 53 ka mga personnel sang bitaw kag poso nga damlag pa nagpositibo sa paggamit ng illegal nga droga ang nag-surrender na para magpaidalom sa drug rehabilitation program. May report si Nico Delfin. Sa 32 ka mga bitaw personnel nga nagpositibo sa drug test, 22 na nag-surrender sa one-stop shop screening and assessment sang Bacolod Anti-Drug Abuse Council upod man sa BCPO kag City Health Office kahapon. Samtang 17 naman sa 21 ka mga poso personnel ang nag-surrender man agod mapaidalom sa profiling kag rehabilitation. Suno kay Anti-Drug Program Coordinator Retired Police General Primitivo Tabuhara, tagaan nila liwat sang kahigayunan nga mag-surrender ang nabilin nga mga personnel nga nagpositibo sa drug test antes pa man ipatuman sang kapulisan ang anti-illegal drug operation batok sa ila. Their names will be listed among those persons who use drugs in the different barangays. So mga sulod ng ilang ngalan sa watch list. Kay may may ara kita proof o evidence nga nag-positive sila. And then they don't have the chance to for re-employment. Liwat man nga nagpaandam si BCPO Director Noel Alinio sa mga wala pa nag-surrender nga mga personnel sang bitaw kag poso nga hindi siya pagtistingan bangod karon pa lang pagasuguran na nila ang monitoring kag surveillance operation batok sa ila. And I mean it, hindi ko man kayo mahuli. Tandaan yan, matigas ang ulo nyo, binigyan kayo ng pagkakataon na sumurrender sa akin. And I mean it, mga taranta kayo. Ang poposasan ko sila at kayo unang makakaalam. Hilahudin ko kayo sa kalye. It's time na matapos na ito. Magluwas sa 39 sa 53 tanan ka makatapos ang bitaw kag poso nga nag-surrender. May malapit isa kagatos pa nga mga drug surrenderers. Gika naman sa 20 ka mga kabaranggayan sa syudad ang nagpaidaloman sa screening kag profiling para sa natalana nga drug rehabilitation program sang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, 4 sa 39 ka mga nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga sa Silay City nagcontest sang ilang nga resulta. Inisulo sa kay Mayor Judith Gallego matapos nga sila ang nagnegatibo sa test sa separado nga test kay ilangin patigayon. Sulo sa kay Gallego ang ilang nga inisyal nga resulta ang ipaidalom pa sa confirmatory test. Parayon sa karon na pagpatuman sang mandatory drug testing sa mga empleyado sa Silay City. As of August 8, suno sa hepe sa Silay PNP nga si Lieutenant Colonel Mark Daroca, 2 ka mga regular employee kag 37 ka job order workers kag casuals ang nagpositibo. Sunod sa kay Gallego, ang 2 ka regular nga mga empleyado ang nagresign na. Ang yadtong nagahulat pa sa mga resulta sa confirmatory test, ang parayon nga naga-report, ang iban na dismiss na sa serbisyo. As of August 8, 1,010 ka mga empleyado sa syudad ang napaidalom sa drug test kag sunod sa kay Gallego. Magatapos ang drug test, tubtub ang tanan na subject na diri. Ang ibang sila yang wala sila gagamit. So, kay bala mo nagpaano na sila mo laboratory na sila bala sa diagnostic. Hindi na muna negative sila. Kaya mo naging subject na mo sa confirmatory na lang. Ang nag-negative? Oo. So kung nag-negative sila, ano matabo sa ilang mayor, i-contest nila bali ang result. Doon mo na. Oo, na-contest na nila. Sa number 2, ang panawagan sa rebelding grupo nga magbalik na sa sabak sang gobyerno ang para na sa mga sumulunod sang NPA. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga ginakilala naman gid nila nga may yara o kung may mga hardcore nga NPA nga bisan ano pa ang ginahimo sa gobyerno, nagpatud na nga hindi sila manumbalik sa sabak sang gobyerno. Ang natabo sa Calatrava kung sa diin isa ka pulis ang napatay kag 3 ang nasamaran sa bayluhanay lupok sang magtimba nga bahin ang nagapakita suno kay Lacson nga dapat suportahan
ang NTC-LCAC o kun ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Patay si Police Corporal Jaime Nunez kag nasamaran kanhi Police Captain Jesus Alba, Police Corporal Dennis Nasis kag Staff Sergeant Frank Caballero. Sa maengkwentro sa ilang grupo ang NPA sa Barangay Minapasok sa Calatrava, Miyerkules sang aga. Yadto ang joint nga puwersa sang Army kag PNP para magserbe sang warrant of arrest para kay Governor Lacson. Parehos man nga may intelligence monitoring ang PNP kag militar kasubong man ang rebelding grupo, pero sa natabo mas nakabentaha ang NPA. Because we want a peaceful society, and so we cannot allow this to continue. No? So, but of course, this is a challenge to our men and women in uniform, whether it's army, in this case PNP. But this is more reason that we should push for LCAC by enticing the followers of the CPP-NPA. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May 8 na lang ka mga nabilin ng mga NPA sa Northern Negros sunod sa Philippine Army. Nakapangita lang gid sila sang oportunidad nga makapang-atake gani natabo ang encounter sa Banwa sang Calatrava. Yaring report. Ililisipon na lang ang nabilin ng mga miyembro sa New People's Army sa Northern Negros. Ining sunod sa Civil Military Operations Officers ng 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga si Lieutenant Colonel J.J. Havines nga muman ang nagserbi nga commanding officer sadto sa 79th Infantry Battalion sa may Northern Negros. Sunod sa kay Havines, yara sa 8 na lang gid ang katapo sang NPA sa among area pero armado pa. Amo kon nga nakabato pa kag nakapanghalit sa mga katapo sa Calatrava PNP. Actually, ang mga nabilin dati, remnants na lang gid na. So, less than mga 8 sa based doon sa aton nga PSR na atong periodic status report sa threat group da. 8 na sila nabilin, no? Pero ang 8 na baka kung makabato pag man kami mga armas pag man na sila. Okay. So nakakita lang sila nga opportunity, nga advantage sila. That's why naka-engage sila, no? Inilugar nga natabuan sa encounter sa tunga sang Calatrava PNP kag NPA nga ginkamatay sa isa ka pulis ang malapit lang sa sitio Ikugan sa Barangay Minapasok sa Calatrava. Ang inigadalan ang mukuntani ang makakonek sang Calatrava sa gimbalaon sa Silay City pero nauntat ang construction sang dalan. Inimana nagaserbe nga rota sa mga NPA kung magtabok-tabok. Sunod pa kay Havines nga kung tigayon nang mahuman ang dalan nga magakonek sang Calatrava sa Silay, hindi na ini matiniran pa sa mga rebelde kag makapadasig pagid sa transportasyon. Naamo na sa ang dalan nga makonekta ni bala sa airport sa Silay bala. Ang road na that will connect dito sa may gimbalaon side sa Silay pakanto sa airport. Wala siya that will not only spur economic activities but that will cut yung biyahe ba ng mga travelers naton from 1st, 2nd district pakanto dito sa Manila, no? Dugang pa ni Havines, naghugpong na sang puwersa ang 79th IB, SAF kag PNP para malagas ining nabilin nga mga NPA. Nagapati sila nga sa hindi madugay, makorner ang mga NPA nga nakaengkwentro sa mga pulis. Miyerkules ang aga sa makaengkwentro sa mga pulis ang Calatrava nga magaserbi kung tani isang warrant of arrest sa mga opisyal sang NPA nga ilan natukiban ara sa area sa hinali na lang may makusog nga sigabong nga nabatian. Hindi pa matumod kung landmine o kung granada ang naglupok pero matapos ang sigabong, sunod-sunod na ang nilupok sa pusil nga nagresulta sa pagkapatay sa isa ka pulis kag karon 3 ka mga iban pa nga pilason. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo pang pag-good vibes sininga weekend. Kainit sang panahon, di bala kanami magtubog sa matugnaw nga tubig. So 30 minutes or less nga laktanay, malapot ang ini nga busay. Magamay ang hulog sang tubig pero ang kawa-kawa sa tunga, perfect paliguan. Ang kolor sang tubig blue-green, kag ice cold. Kag ang tubig halin sa ibabaw sang kanlaon. Aton ini katuan buwas sa tripping ni Romeng.
Siya ang ginakabig nga Tony Stark sa Bacolod pero sa baylo nga mga technological weapons, mga technological innovations ang yan naging invention na good papasanyog ang agrikultura pinagi sa aquaponics. Ginatos naman nga mga driver kag mananagat ang iyan na buligan sa iya nga gi-develop karon nga biodiesel product upod sa Bacolod LGU. Aton kilalahon ang anay empleyado sa distribution utility nga karon product innovator kag developer nga si Ian Fred Solas sang IF Technologies sa sining episode naman sang Baganihan. Bab kada mo pag sang dapat talagawan sa Negros. Kag katahong sa tubig ron. O kanami ipaliguan, Barb. Ay, tugnaw mo ron. Kag grabe, manibab sang invention, manibab ni Sir Ian, no? At least nakasububra siya sa biodiesel, kag nadamot siya nabuligan ng mga manguma kag mangingisda. Pinasahin mo nyo, hindi ko kapanumdum sa mga pero siya ay nakapanumdum sa kasubungan. Grabe nga utok. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!